Kag sa Good Vibes, ang isa ka school project nga pagsugod sa negosyo nagresulta sa pagpopular sang produkto sang duha ka mga estudyante sang USLS. Ang ilang nga produkto, malaba nga fries. May report sa Romeo Subaldo. Agaw atensyon ang ginabaligya nga fries sa isa sa mga kiosko diri sa may guwa sang Forbes Hill sang Mega World sa may Bacolod Silay Airport Road. Hindi siya pareho sa ordinary fries. Kay man, ang ilang nga fries, malaba. Kag, himo ini sa kombinasyon sang patatas kag kamote. Ini ang school project ng Josea Mariel Pabuaya kag Alisa Lingamen, mga 4th year entrepreneurship students sa University of St. Lasal. Required sila nga makapanugod sang kaugalingon nga business antes mag-graduate. Hilig nila nga duha ang magluto ag mag-bake, gani ang ila passion, ginhimo nila nga negosyo. Kag para maka-attract attention, dapat unique, gani napensara nila nga maghimo sang malaba nga fries. Balang sa mo, dito makad kami, if mag-produce yung something innovative na new sa tao. Number one, unique. Hindi ka traffic siya, sir. Attention. So far, kamusta? So far, so good man. Ang walang hindi ko try sa weather. Kung mag-unulan. Una, sa lain pang ilang location, kag subong. Nakasaylo na sila diri sa may Forbes Hill, kag diri pagid sila nakilala. Popular abi ang fries sa mga kabataan, kag halos sa mga nagakadto diri kung hindi pamilya, mga estudyante. Ang mixture sang patatas kag kamote ang ginabutang sa cutting machine. Diri na nagakaporma ang malaba nga fries, ginaprito sa pila ka minutos kag butangan sang flavoring nga sauce. May pilian ka nga cheese, French onion kag barbecue. Ready to eat na dason ang imo nga fries. Hindi mas namit? It's French onion? Yeah. Nung sita ka man ha? May mga repeat customers sila nga nagabalik-balik sa ilang nga fries. Pilmi ka na di? First time? Mga second time. Second time namin, good man? Namin ang ganda. Sige. Sa 89 pesos mo, may 12 ka na ka mga malaba nga fries. Partnership ang ilang negosyo. Most of the time, sila man mismo nagapangamot sa ilang negosyo. Istorya ni Alisa, mas nagbatsure siya kag natunan niya nga ang pagnegosyo gali hindi basta-basta. Nag-change man ako na Hindi mature, hindi lang may mindset. Grabe. Nang wala kayo kapag tayo kung start business. Para sa ila, ang pinakamabudlay nga parte ang pag-come up sa pinasahi nga produkto nga maka-attract sang atensyon kag kung paano ma-achieve ang gusto nila nga malaba nga fries. Okay, before, sir, ang pag-upara ni namon, like, sashik sa bala ma-uto na siya kapag kalaba. Oo. So, grabe, hindi namon na focus, hindi para bala mag-stick, siya bala mag-laba. Ingredients. Nagakadto man sila sa mga pop-ups sa mga schools kag makapaubos sila sang almost 100 ka serve. May adlaw man nga hindi masyado dako ang kita pero nakahibalo sila nga parte lang ini sa pagnegosyo. Bangod nag-amat-amat popular ang ilang negosyo kag nagamaayo ang income, nagapaminsar na sila nga basi padayuno na ini nila after sang ilang graduation. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.